Para sa dugang mga balita sa Bacolod City, kapila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamo again nga salamat. Mga kapuso, campaign posters nga wala sa designated common poster areas kag nagalapas pa sa COMELEC guidelines gin pangkakas. Sa gipaligay ni Oplan Baklas ng COMELEC. Yaring balita ka mong gintutukan ni Kim Salinas. Naglabot sa 133 ka mga posters ang national candidates kag party list ang ginpangkakas sang Commission on Election Iloilo City sa pagpatigayon sang Oplan Baklas kadungan sa pagsugod sa campaign period subong adlaw Pebrero 11. Naglibot ang COMELEC Iloilo City sa mga public plaza sa syudad nga amo ang gindesignar nga mga common poster area. Sa Aro Plaza, talalopang doon, yapisaryara man sa common poster area ang masobra na pulo ka tarpaulin sang senatorial candidates. Ginpang baklas manini sa gihapon kag ginbinlan lang sang isa. Bangod inilang ang ginapahanugutan suno sa COMELEC. Naubos naman kakas ang tanan nga posters ang isa ka senatorial candidate. Bangod magluwas nga naglapaw ni sa natalan ang numero sang tarpaulin, wala man sang may nabutang nga donor sa poster o kung tinaga kaangay, this political ad is paid for by. Isa lang hindi siya magpasubra. Sa isa with maximum size of 2 feet by 3 feet. Once nakuha na sang COMELEC, considered na siya nga confiscated. Grounds for disqualification ini, no, ang penalty, no, kung mapamatud na. May mga tarpaulin man sang party list nga ginpangkuha bangod nagalapaw sa nagakaigo nga takos kag nabutang ini sa poste. Ang nakuha nga mga tarpaulin ang iga-inventory sang COMELEC Iloilo City kag i-report sa law office sang komisyon. Ang mga madakpan nga nagapangtakod sang political posters sa hindi designated nga lugar, mahimo mapreso sang hindi magdubo isa ka tuig. Mahimo naman pasakaan sang reklamo ang mga opisyalis ng barangay kung sariin may poster nga nakatapik sa barangay hall. Subong nga nagsugod na ang kampanya kag malakip na diri ang lokal nga mga kandidato sa tion nga magsugod na ang campaign period sa Marso 28. Violation ina sang aton nga RA 9006 nga bawal ang mga barangay official magtakod dira. Pwede siya perpetual disqualification to hold public office. Nagdangat naman sa masobra 280 ka mga poster kag campaign material ang natipon sa Bacolod kag Negros Occidental Provincial COMELEC offices subong adlaw. Pagpanghangkad para sa mga taga-COMELEC Bacolod ang pagpangbaklas bangod, wala man ini sang tinawo kun budget para magpatigayon sa lihok. Area of concentration sang aga ang Dalan, Araneta. We have to do these activities. Wala man tayo ma-hire nga mga tao for that. Wala man tayo budget for that nga mag-hire kita tao to do the baklas operations. Ginklaro naman ni Sorbito nga wala sa ila poder nga baklason ang mga malapad nga campaign materials nga napahamtang sa isang private property. Actually, we have received instructions coming from the office of the chairman, coming from the office of our executive director, nga hindi gid na nato pwede matandog ang mga campaign materials na even oversized pa, especially kung natakod sa private properties. With the consent of the owners, of course. Adrian Prietos, Kim Salinas, One Western Visayas.